Maayong hapon, Negros. Ako si Nico Delfin. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live, YouTube, kag sarang man kami matanaw sa KK Channel 11 sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Sa Bacolod, pila ka mga individual gin pa-blotter bangod wala nagupod sa extraction kag contact tracing team. San Carlos City Mayor Renato Agustilo nagpositibo sa COVID-19. Makeup artist patay sa pagpaniro sang kagabi. Mga senior citizens nga nakumpleto na ang bakuna para sa COVID-19, pasugta na nga makagwa. Tag sa good vibes, pamilya nga nasunugan sang balay, ginpatukuran sa bag-o nga puloy-an. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, lalaki kag isa ka senior citizen nga babayi nga bag-o lang kagwa sa prisuhan, arestado matapos makuhaan sang illegal nga droga sa parking lot sa isa ka mall sa Bacolod. Dakop sa bypass operation sang kahapon ng duha ka persona matapos sila makuhaan sang isa ka plastic bag sang shabu sa bypass operation sa parking lot sa mall sa Bacolod. Ang mga naaresto amo Sanday Jose Carlos, 21 anyos, kag Susana Diaz, 62 anyos, nga lunsay mga high-value individual. Isa kagatos nga gramo sang suspected shabu nga ginabulo banta nagabalor sang 680,000 pesos ang nakuha sa duha ka suspect. Sunod sa hepe sang Police Station 2 nga si Captain Paul Vincent Pendon, si Diaz ang isa ka bulan pa lang nga nakagwa sa prisuan bangod sang kaso may kangtanan man sa illegal nga droga. Iya upod karon sa iyang transaksyon si Carlos nga nagakuha man sadto sa mga items sa iya. Dugang pa ni Pendon, gikan pa sa Muntinlupa ang mga items nga ginakuha ni Diaz kay ginaimbestigaran pa karon sang PNP. Kaso nga paglapas sang RA 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 9, isa ka persona patay sa isa naman ka shooting incident nga nagluntad sang kagabi sa Bacolod. Matapos ang wala pa masulbar nga shooting incident sang Merkoles, isa naman ka shooting incident ang nagluntad sang kagabi sa syudad sang Bacolod kung sa diin patay ang biktima nga ginkilala nga si John King Porras, 34 anyos, isa ka freelance makeup artist. Sa investigasyon sang PNP, nagapungko lang si Porras sa nagaparking nga tricycle sa Dalan Galo sa Barangay 12. Sang hinali na lang siya nga tiruhon sang lalaki nga sakay sa motor. Giliyon man nga nagpalagyo ang wala pa makilalan nga gunman. Sunod kay Police Major Ramel Sarona, ang biktima nga si Porras ang isa ka drug surrenderer. Gani isa sa mga motibo nga ila ginatanaw sa karon, amo nga may kangtanan si illegal nga droga ang pagpatay sa iya. Kaya ang may CCTV ta nitong karinderya pero hindi makitaan ang lugar sa blind side. Hindi naman kita mong motibo sa buong ginsundan ang among insidente drug related. Sa number 8, katapos ang investigation ng Detection Management Unit, ginmanduan nga buligan ng mga PNP station agod matagaan sang kalubaran ang mga seryas sang kaso sang pagpamatay sa Bacolod. Ang PNP ang padan nga nagapasalig sa publiko nga wala sang dapat ikaalarma sa nagaluntad nga krimen. 5 na ka mga persona ang nagkalamatay sa separado nga shooting incident sa Bacolod sa pagsugod sang bulan sang Hunyo. 3 diri nagluntad sa sunod lang sang isa ka simana. Suno kay Police Major Sherlock Gabana, spokesperson sa Bacolod City Police Office. Ang Investigation and Detection Management Unit amo karon nagintala na para maghatag sang assistance sa mga police station sa pagsulbar sa mga kaso sang pagpamatay. Ginpasalig man sa pamunuan sang BCPO nga wala sang dapat ikalarma ang publiko angot sa mga hitabo tungod padayon ang ila ginihimo nga anti-crime prevention operation, patrol kag checkpoint operation para mababaskog ang peace and order sa syudad. Mas istrikto man ang nga ginapatuman karon sang BCPO ang curfew angot sa natukod nga executive order sang alkalde. Hindi man malipod nga kadaman sa mga kaso sang pagmamatay,
ang may kangtanan sa iligal nga droga. Pero tubtob karon kada mandiri ang wala pa malubad. Nga doon sila dapat man ika-alarma na pero lain gid ko nagpanigurado kita sang ato nga safety. Tawagan mo nang ginapa namon kagud sino may mga naibaluan or may mga ideya regarding sa incident nga na daw nagapanggit kami siyang ilang palapit sa kapulisan para nga mapasabat naton ang mga involvado sa inyong mga krimen. Sa number 7, Provincial Interagency Task Force ang Negros Oriental ang nag-recommend na nga ipaidalom sa granular lockdown ang mga barangay nga may mataas nga kaso sang COVID-19, ilabi na sa Dumaguete. Sa datos ng Provincial Interagency Task Force, ang active cases ng Dumaguete ang nagdangat na sa 614. Suno kay Dr. Leland Estacion, ang commander ng IATF sa probinsya, ang punong barangay sa PAP sa Dumaguete nga among may barangay nga may pinakamataas nga active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental ang nagpakig-angot na sa IATF angot sa pagpatuman sang granular lockdown agod hindi na maglapta pa ang virus. Amo manini ang rekomendasyon sang IATF sa iban pa nga mga barangay suno ka estasyon. 1,888 ang latest active cases sang Negros Oriental. Samtang ang Negros Occidental ang may 65 nga new cases naman kahapon kag 114 ka new recoveries. 1,842 active cases sa Negros Occidental. Nagsaka naman sa 1,608 ang active cases sa Bacolod matapos madugangan sang 139 ka bago nga kaso sang COVID-19 kahapon. Sa number 6, mga senior citizens nga nakahuman na sang 2 ka dose sang bakuna ang ginapasugtan na nga makagwa. Ginanunsyo ni Malacanang spokesperson Harry Roque nga sa mga areas nga napaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ kag Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Ginapasugtan na ang mga 65 anyos pasaka nga makagwa sila mga puluyan basta nahuman na nila ang 2 ka dose sang bakuna. Dapat lang nila dalo ng ilang mga vaccination card bilang prueba kag dapat sila sa gihapon nga magsunod sa minimum health standards. Ginapatag sa Malacanang nga limitado lang ang mga lugar nga pwede makadtuan sa mga senior citizen nga nabakunahan kay hindi pa pwede ang interzonal travel. Ang interzonal travel nagakahulugan sa pagbiyahe padulong sa mga lugar nga lain-lain ang quarantine classification. Dapat kung sa GCQ area ka naghalin, sa lugar man nga napaidalom sa GCQ ang imo nga kadtuan. Sa number 5, 2 ka mga staff sang Governor's Office ang nagpositibo sa COVID-19. Rason nga temporaryo nga ginsira ang talatapan para sa disinfection. Suno kay Attorney Refrando Diaz, ang Provincial Administrator, ang mga nagpositibo nga mga staff ang in charge sa mga indigent. Kahapon, ginsirang talatapan sang gobernador. Sa Domingo naman natalana nga ipaidalom sa swab test ang mga close contact sang 2 nga nagpositibo sa virus. Maga-depende naman sa resulta sang swab test ang pagbukas liwat sang Governor's Office. And then they will be tested and swabbed and tested on Sunday. Ang mga close contacts nila. On Sunday. Sa Monday, sir, mabalik open na hindi pa natin mabalaan? Depending on the result of their test, we will know. Sa number 4, San Carlos City Mayor Renato Gustilo ang nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sang Digicast Negros sa alkalde, iyagin siling nga siya ang nagapaayo na kag natalana na nga magtapos ang iyang quarantine. Mahimo suno kay Gustilo nga sa madason nga simana siya ang makabalik na sa trabaho. Naka-home quarantine ang alkalde, kasubong man ang pila ka mga kaupdanan niya. Na-qualify naman sa rekisito sa iyang puluyan. Una nga nagpositibo sa virus ang iyang bodyguard. Ginsiling man sa alkalde nga siya lang sa ila nga panimalay ang nagpositibo sa virus. Nakabatsyag siya sang pila ka mga sintomas damlag pa
Samtang paday naman ang pagnubo sang active COVID-19 cases sa San Carlos City. 37 ang active cases sang syudad. Sa balay ko nag-quarantine sa bangod kay damo-damo kami kag nag-qualify man balay namon. Yung isa na lang kami isa ka facility lang quarantine. Pero ikaw man lang sa inyo balay ang nag-positive, Mayor? Ako lang. So damo ko upod na ginhome quarantine na lang. Sa number 3, gobernador sang probinsya ang magapagawa sang executive order nga magapatuman sang pagsira sang mga border sa Negros Oriental sa non-essential travel. Kay nasang aga nagsapol ang gobernador sa mga alkalde sa pagtalakay sang rekomendasyon sang grupo sang mga doktor sang infectious diseases. Suno kay Attorney Refrando Diaz, ang provincial administrator, mahimo nga sa Lunes o kon Martes mapagwa ang EO. Essential travel lamang ang tugutan sa sulod sang 2 ka semana. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, hatagan man sang probinsya sang 3 o kon 4 ka adlaw nga notice para makahandang tanan sa EO antes giliyon nga mapatuman ini. Ilakip man sa executive order ang istrikto nga pagpatuman sa mga below 18 nga hindi makalagaw o kung magtener sila balay sa sulod man sang 2 ka semana. Ginkasugtan nga magapabilin bukas sa mga non-essential establishments kag tigaylo 30% lamang sang venue capacity ang tugutan. Igasiraman na mga resort sa Hunyo 24 ukon sa adlaw ni San Juan Bautista para malikawan ang pagdagsa asong pumuluyo sa mga baybayon. Suno sa gobernador, mahimo nga ipasara ini sa sulod sang 2 ka adlaw. Ginaduso man ang pagsunod sa mga health protocol sa tagsa ka mga puluyan. And they also requested that the EO will be issued by the governor, no? So it will not be an individual executive order, but one coming from the provincial government, not allowing non-essential travel to come in. But for Iloilo or Panay and Negros, we'll keep it open. With Oriental, i-lockdown it. Balibot siningon, sir. Except only essential okay. travels. Ang affected sector will be tourism again. Sa number 2, syudad sang Bacolod ginmando ang hugot nga enforcement sang protocol sa BGMP facilities matapos maglabot sa 31 ang kaso sang COVID-19 sa karon sa BGMP. Ginpahayag ni Jail Inspector June Ledesma sang BGMP Negros Occidental nga sa 31 ka mga COVID-19 cases sang BGMP facility sa syudad, siyam diri ang inugrimit sa Bacolod, kag 22 naman ang sa iban nga mga syudad kag banwa sa probinsya. Ginmando sang Emergency Operations Center sang Bacolod nga ipaidalom sa swab test ang mga inmates kag isiguro nga mga negative inmates lang ang isulod sa mga jail facility kag i-extract ang mga nagpositibo. Ginmando man ni Vice Mayor Alcide Familiaran ang hugot nga pagpatuman sa mga protocol para malikawan ang paglapta pa sa COVID-19 sa BGMP. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Samtang nagasakang kaso ng COVID-19 sa Bacolod, may pila ka mga individual nga hindi luyag mag-upod sa contact tracing team sang ginkadtuan sila mga balay. Gani ang ginhimo sang syudad, ginpablatter sila kag ang City Legal Office na ang bahala nga magpasaka sang reklamo batok sa ila. Yari ang report. Ginpablatter na sang barangay ang pila ka mga individual sa barangay Kabug kag Mandalagan nga nagpamalibad mag-upod sa extraction kag contact tracing team sang ginpangsugat ang mga ini sa ilang mga balay. Ini matapos matukiban nga close contact sila sang pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Ernie Pineda, pamuno sang extraction team, kadamaan sa napulo tanan ka mga individual nga ginpablatter ang nagapamilit nga magpaidalom sa home quarantine. Siling ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, magluwas sa Kabug kag Mandalagan, may pila pa ka mga persona ang nagalikaw magpa-quarantine sa pasilidad sang syudad. Pero dapat tandaan nga may mga pagsulundan ang tesarang tugutan
ang pagpaidalom sa home quarantine sang isa ka persona. Sarang naman mapasakaan sang kaso ang nagasupak sang lay angot sa Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act. Ang ila lang niya is hindi sila magpa-extract kung positibo sila. Kaya tungod ng iban, nagahaumaom nga makapasar sila sa ginatawag naton nga home isolation exemption. Ugaling, ang exemption naton, tamaan ka stricto ang omnibus guidelines. Kinahanglan bedridden, kinahanglan immunosuppress, kinahanglan bata, minor. Di kung hindi ka ma-qualify sa mga amo nga criteria, i-extract kagid sa aton nga extraction cluster kag dalon ka sa aton mga isolation facility. Aton tandaan, kung close contact kita, kag miskan nagnegatibo pa ang aton nga RT-PCR, tapuson tagid yang 14 days nga quarantine. Okay? Ikaduha, ang aton nga lockdown 14 days kit ina. Kung positibo ka, extract ikaw, kag iseparar ka sa mga pasyente nga negative. Kay sila na ya sa balay lang, ikaw nga nagpositibo, upod ka sa tanang nga positibo nga kaso sa isa ka facility, agad to hindi maglapta ang COVID sa aton nga barangay. Kooperasyon ang ginihinyo karon sang syudad sa Pumuluyo. Ilabi na nga naga-average sa 3-digit ang active cases sang syudad kada adlaw. Ang Bacolod ang isa man sa mga syudad nga natalupangdan sang Octa Research Group nga naghinali ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang aton polisiya subong sa aton nga testing swab all. So tanan nga close contact sang isa ka nagpositibo nga pasyente, ato na sila gina-swab tanan. That's the reason why ang kinahanglan gidya is the strict enforcement sa minimum health protocol. So hindi nato na siya masarangan kung kita lang. Kung hindi magkooperar ang Pumuluyo, mabudayan gid magpapanubos ang kaso naton. Magluwas sa hugot nga pagpatuman sang executive order sang alkalde angot sa curfew, liquor ban kag minimum health standard protocol, nagapadayon man karon ng COVID-19 mass vaccination sang syudad sa mall. Sa Lunes, natalana nga magabalik ang pagpangbakuna para sa COVID-19 sa mga kabaranggayan para sa A1 to A3 category, nalakip din mga medical frontliner, senior citizens kag mga may comorbidities. Kag sa good vibes, pamilya nga nasunugan sang balay, napatukura na sang bag-o nga puluyan. Ang katapo sang Katapat Company sang 11th Infantry Battalion ang naghatag man sang power para liwat nga mapatukod ang balay sang nasunugan nga pamilya sa Sitio Lapong, Barangay Dahile sa Mabinay, Negros Oriental. Mayo 26 sang masunog ang balay ni Victorino Beronio bangod sang natumba nga kingke. Maayo lang kay naluwas ni Victorino ang anom niya ka mga kabataan, kag siya lang ang nagaisahanon nga nagasagod sa ila kay wala na makapauli pang iya misis nga nagtrabaho sa Cebu. Sa bulig sang lokal nga panguluhan sang Mabinay, sa pagpanguna ni Mayor Jotary Uy, LDRMO, Mabinay Bikers Association, kag Boss Amo Youth Group na tigayo ng pagpatukod sang bag-o nga puluyan para sa pamilya Beronio. Kagamuyad to ang mga napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isla sang Negros. Tubtob sa madason nga simana. Ako si Nico Delfin. Happy weekend!